Office of the Civil Defense 6 may panugyan agod mapanghandaan ang posible pagduntad sang mabaskog nga linog. Ini ang gitutukan ni Darren Marie Sarmiento. Nilibo ka mga tawo ang ginbawian sang kabuhi sa nagluntad nga magnitude 7.8 nga linog sang damlaglang sa pungsod Syria kag Turkey. Sulod sa FIVOX, pila lang sa mga mabatsagan sa tion magluntad ang linog, partikular na kung maglabot ini sa 7.8 magnitude, amo ang pag-uyog ukon paglitik sang duta, landslide ukon tsunami, depende sa origin sang linog. Nang ng pag-uyog, gapitak-pitak na bla ang lupa. Daw naglitik ang lupa, tapos may nagagawa na nga daw liquid. Importante sa FIVOX nga masiguro ang pundasyon sa mga estruktura nga makadugang sang halit sa tion nga marumpag. For ang structure, let's say ang mga kabilya, mga muna siguro hindi standard na ginagamit. Hindi malikawan ng linog apang suno sa OCD Region 6. Dako nga bagay ang mga pagpanghanda sang LGU agod mapahagan-hagan ang epekto sini. Mandating tanan nga local government units kag agencies no to conduct infrastructure integrity. I-assess nila ang ilang mga specifically ang aton nga mga critical infrastructures. Duga pa sang ahensya ang pinakasimple apang epektibo nga pamaagi agud dako ang chances ng individual nga makaluwas sa katalagman amo ang pagseryoso sa mga ginapatigayon nga earthquake drills. Pag-ubra sina no do dira paguro may needs improvement kay kita. And I think siguro it boils down of course within ourselves man. Ineroon sila sa sang isang nabatsagan na magnitude 3.6 nga linog sa Kaluya, Antique, ang labing unang nga pagtayog nga record sa FIVOX sa Western Visayas subong nga tuig. Upod kay Hans Tisierto, Darrell Marie Sarmiento, One Western Visayas.